Mga naglapas sa ginapatuman nga election gun ban sa Western Visayas naglabot na sa masobra 90. Si Kim Salinas nakatutok. Arestado sang kapulisan ang 41 anyos nga si Renate Talaban sa Barangay Aguilar, San Lorenzo, Guevara sa pagupot sang pusil. Ginreport ini sa kapulisan sang iyaman kaupod sa ilimnan. Ginapahayag nagbunot sang pusil si Talaban sang sila ang nagbaisay. Basta naman yung nagabot sa pusil, no, ang subject, pre na agon sa isang aton mga biktiman. Ilagyan na ng sila sa pulis tapos sa para sa Magluwas sa .38 caliber pistol na recover man kay Talaban ang 4 ka mga bala. Preso na ini kag nagapangatubang sang kaso nga paglapas sa Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act, magluwas pa sa Comelec gun ban. Sa pinakauli nga datos sang Police Regional Office 6, naglabot na sa 92 ang narecord nga nagbayular sang Comelec gun ban sa rehiyon. Pinakamadamo nga naaresto sa Negros Occidental nga naglabot sa 26. May 18 sa probinsya sang Iloilo kag may 14 naman ka mga violators sa Iloilo City. Ang marakpan nga naglapas sa gun ban ang mahimo nga mapreso sang isa kag hindi magdubo sa 6 ka tuig. Plus, may ara kita nga revocation sang iyang permit or ang ginatawag natin nga PTC4, permit to carry firearm outside of residence, and madamo pa sang iban. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.